Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:03. Action Hotline! Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline na karon gadlaw Biyernes kita, Abril 3, tuig 2020. Action Hotline! Nauna kita nga Biyernes sa ikaapat na nga bulan, karon nga tuig. Ginabi-abi nato ng aton mga ka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live, kag sa mga nagaupon man karon nga aga, pagi sa YouTube, pwede ka mo makamonitor din kaman nga bahin sang kalibutan ang inyong mga himata. Gato dito sa iban nga pungsod, pwede niyo mapahibalo nga pwede sila maki-update kag mag-monitor sa mga development, mga balita diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Action Hotline! Nagatamyaw man kita sang mayad-ayad gid nga aga sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor naman paagi sa ilang mga transistor radio, monitor sa salakyan, bangod nga Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang available online, kundi ara man kita sa on-air, no? Way labot on-air, ara kita sa online. Action Hotline! Ginautan kita karon nga agad dari sa aton sining nga pagpangalagad ni Aksyon Nelmar Madera sa technical side, back up taman. Karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon Elry Dutilio. Sa kuno naman Aksyon Artay Hupon checking in. Tub-tub kita takna las 9:30 karon nga aga sa aton sining nga mga headlines. Action Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Headline number 1, update sa distribution sang pormas para sa amelioration program sang gobyerno paagi sa DSSD kag DSWD tutukan nagalakip ini sa distribution sang mga food packs. Action Hotline! Headline number 2, mass testing sa COVID-19 pati gayonon sa Abril 14. Community quarantine matapos na yan sa amuman nga petsa. Action Hotline! Kag 19 ka mga banwa sa probinsya, beneficiaryo sang dugang nga supply o mayara sang dugang nga supply nga ginhatag gagin kuha inigikan sa NFA. Din ini nga mga lugar kag ari pagiday krisis dulot sang COVID-19 dako nga epekto sa livestock industry sang probinsya. Action Hotline! Kumustahon taman karon ang apat ka mga lugar diri sa syudad sa Bacolod nga gin-identify
kag ginmando sa alkalde nga bantayan high risk ini nga mga lugar kag kumo nga mayaras ang kaso hasang COVID-19 ang ginatutukan karon ang tagsa ka pamilya check karon ta ini no nano man ang mga gin-provide sa sining pamilya ngati karon hindi na gid pwede makagwa sa ila tagsa ka mga puloy-an ginamonitor na gid kag may arasang pulis kag mga barangay officials kag mga tanod nga nagabantay. Action Hotline. Feel free sa pagbadala sa inyong mga mensahe diri sa aton sining nga text hotline 0938-225-5017 again ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Action Hotline. Unahon ko lang ni sa tunga sang krisis ang ginatubang sang rehiyon, sang probinsya, sang syudad, sang pungsod kag bilog nga kalibutan bangod sa COVID-19 o Coronavirus Disease 2019 kundi amo niyang balita nga may massive testing sa palabuton nga April 14. Pero dali lang, ano ini man, may headline sa amon counterpart sa Action Radio Iloilo nga ang tagpamuno kag in charge sang regional health office na kundi tanan kita kay balo nga si Dr. Marilyn Convocar amo ni siya ang in charge no amo ni siya ang nagaserbi as regional director sang Department of Health diri sa Region 6 tinano niya man ang balita subong sa Iloilo nga wala na siya aging kakasan siya nakakasya sa pwesto nano ining pagkahimtang kailain na subong ang ginbutang didto as in charge no sa COVID-19 anong tabo anong sistema sini nga pigaw performance si Dr. Convocar or basi kun nagretiro sa trabaho inakaroon ibaloon naton mga detalye Action Hotline. kay sa tunga sining krisis nga ginatubang sang katauhan no hindi lang niya manggaranon hindi lang pigado kundi tanan kita iya mam problema gid bangod subong sa nagataas gihapon ang kaso sang COVID-19 no ang pagtimbuok sang numero sang mga na record nga may ara sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas ti perting increase niya isa man siguro sa rason sini bangod sang damo na nga mga testing kit nga ginagamit sa aton health authorities mga hospital na nga ginatagan man otoridad sang Department of Health. Action Hotline. Nanong tabo ti sa probinsya di si Dr. Convocar do ka active ben sini nga klase regional director sa Department of Health tinga nga ano tabo sa iya o i-check ta lang nagkaroon na para sa detalye kag para sa aton sining informasyon sa inyo sining nga informasyon angot sa sining development mga ka-action. Action Hotline. Alas 8:09 na. Now, kundi ang iban nga malugar diri sa aton sa palibot sang probinsya ginpaidalom sa extreme community quarantine. Ang Bacolod, amo tong ginmuno ko kaina, nga may ara man sang mga lugar, especially mga puluyan, nga gin-consider as area na nga high risk. Amo ni nga ginagwardyahan sila atong may mga cases bala. Kagati budlay ini no kay para sa pamilya ang akon gani ayo mo ni hindi man kita palihog mag himo sang kung anong pagpakamalaot sa sining pamilya kapin pagidra sa area Santa Kuling nga naga-experience siya ng daan sang budlay ni para sa pamilya nila no nga napatyan ka na. Tapos, tiyan mo pa ni, ang nabilin nga miyembro sa pamilya mo, ginatutukan pa sa aton sining gobyerno. Action Hotline. Amo ni siya ang sistema. Bangod sa krisis o kundala sang COVID-19, tanan kita wala nakapreparar. No? Diri sa Bacolod, check karon tani karon kay kadamo sa mga komentaryo, damo gyapon reklamo nga wala makabaton sa mga food packs, wala sila yan
gin-attender sang ila sinitag sa mga barangay nga ang ila reklamo daw may ginapili lang. Action Hotline. Ini nga tiyempo, I think, hindi na ni kinanglanon nga may ara sang pagpatigayon sang kritisismo. No? Nga maghala pa kita, ang tiyempo bala nato no si Kanta lang, okay man nga nagareklamo kita, pero dali lang ibutang tani anay sa insakto nga perspektibo. Kay kabalo ka, tanan kita subong kainsindig kita halin sa ekonomiya. Pakadto sa problema sang alin sa ekonomiya, ikayong lawas, pakadto sa relasyon sang tagsa kapamilya, ingod balay, nagakaapektuhan bangod sa sining problema sa COVID-19. Tining kamo kakita sinayaman, no? Kita, ang mga tao, mga individual nga ginpaidalom sa quarantine, nagpaninguha nga makapauli sa probinsya nga kuntani makaupod sa ila pamilya kapin pa kay ti summer season subong damo kabataan way ka-enjoy sang summer nila na sa vacation. Pero can you imagine, hindi lang subong ang health issue ang apektado because of the COVID-19. No? Ang apektado ang ekonomiya, ang mga negosyante, ang mga gagmay nga mga negosyante subong galalain, ti bangod, wait a choice eh. No? Ara kita sa problema nga hindi lang ang aton riyon ang nag-atubang. Di bilog niya nga pungsod kag bilog nga kalibutan. May pila pa man ka area sa bilog kalibutan nga way pamalabutan, pero ti globally may epekto ini kon ekonomiya sang dalagko kag powerful nations ang apektado. Action Hotline. Ang COVID-19, kita nyo sa ekonomiya ho, din kakita sila ang mga borders, bisan lang sa Negros Island, ang Oriental kag Occidental, umpisa nga ginpatuman ang enhanced community quarantine, wala sang pwede makalabay sa sining mga border, kag isa ini kuntani mo nga makapapos nga ang mga pumuluyo ang ila produkto, ang ila mga transaksyon from Negros Oriental to Occidental, pitanay malang ning iban madasig. Hindi ni chimpo subong nga maghala kita ka pagwa sang mga pagbinasulay, no? Pero kantuan ko lang nagkaroon dugay-dugay. Kaya rio, ang probinsya, at least, ang pag-intindi ko may mga effort na subong nga ginahimo, magluwas abing nga ti ginbuksan dira o sa Kadiwa Center, may ara dira sang proyekto, programang ginahimo ang gobyerno nga magka-provide, hindi lang actually negrosanon, bakulod nun gido, lapit kita diri mo. Kay kon halin ka sa gwa, subong hindi ka naman dali makasulod diri sa Bacolod. Bangon man pag sang istrikto nga pagpatuman, right after gin pa idalom sa enhanced community quarantine ang Bacolod. Pero ibaluon ta kay sa bilog nga probinsya, ang initial to kundi may 31 million pesos nga amount nga pain ang provincial government ginbakal sa bugas gikan sa NFA. Now, ang latest subong nga daw may 19 pa ka mga area ano ini mga syudad bala munisipyo nga may dugang no nga supply sa bugas nga iga pang distribuer kapin pagid sa mga pigado nga direkta apektado sining problema sa COVID-19, no? Sa COVID-19 kabalo kabisan ano pang problema ginatubang sang tao kung may tiligangon lang makakaon lang, hindi na ni maghala ka pinasaway nga maghala ka paninguha nga makagwa bisan wala sang home quarantine pass, agud lang nga makapangita sang pagkaon makaideya. Manbudlay na kung sulok-sulok mo na kung ekonomiya sa ibabaw sang lamesa ng problemahon mo, nga may mga kabataan kang nga nagaiwik, nga nagapangayo sang kalanunon, nga way kasang ihatag, ano na, alangan mo na karong pahugon ka aswang kung wala kasang ipakaon?
Online sa hotline. Online. Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad is the Provincial Agriculture Officer, Provincial Agriculturist Attorney Jafet Masculino. Attorney, how are you? Good morning. Hello, good morning Action Art, kag good morning na sa aton mga tagpalamati sa Action Radio. Sir, I understand may ara sang in charge gid no, nga naga-process sining additional nga NFA rice no gin acquire sang province para iya sa 19 ka mga area sa palibot sa probinsya. I don't know kung private ka kundi nga mga areas kag mga pila sir ang additional nga gin request sang province. Actually, ang kuan sini Action Art, ang aton sining agency nga naga-kuan sini naga-take charge, amo ang aton Provincial Administrator's Office no under kay Attorney Ray Diaz. So sila sini kapatigayon sang sining additional supply sang bugas. Pero ang nabalaan ko sini Action Art nga this is intended for our municipal local government units. Pero ang mga municipalities ni o kung mga cities ni way mabalaan sir kung ano ni nga mga lugar? Tanan nga municipalities siguro ang Tayfiid Bangod siguro ang kuan sini ang rationale nga ti galag may ila internal revenue allotment so ginabuligan sila sa probinsya Action Art. Okay. Pero so far atong mga una nga gin purchase na ton nga 31 million okay na to na deliver na gidiyatanan sa tanan nga mga LGUs. Yaw na deliver na tanan no. Actually hindi ako gani Action Art so pero ti ang ako nabalaan kay pinaka-istoryahan ng mga komisyon kay NFA so na deliver na wala tanan ang una nga 31 million na Action Art. Okay. So anyway, pero sir pag-checkar mo kay nagligad pag-interview naton sa taga NFA, balya nga ti isa man ikaw nagpadulong didto representing the province nga nag-checkar sang supply. Why man yung problema sir no damo kita supply sa NFA no? At least within the quarantine period, why kita problema kung sa NFA Action Art, kay 50,000 na ila allocation for March, additional 50,000 for April, pero siling ni manager, pwede na sila maka-additional pagid, no? Request sa regional NFA, plus sa Action Art, may araman sila sing mga buffer stocks nga ina siya sang pagpamakaldla nila sang kuan sang humayman sa aton nga mga farmers nga inom pagaling payaya Action Art. Okay. Now, sitwasyon sa probinsya after sining krisis sa COVID-19, kumusta sir ang aton mga mangunguma? Kamagyan na Action Art. Siling ko after nga nag-igo ning COVID-19 nga krisis, kumusta sa mga farmers naton sa bilog ng probinsya sir? Actually Action Art may mga areas pa yaya nga may gina-harvest patasubong mo. Hopefully until April pa ni ang harvest time naton. Kag ti amo gani nga gina-prepare taman nga maka-early kita cropping kung mahimo kod last week of April kung maka-start na tatani planting kag ang bulk sang aton humayan matamnan ta by May. Mas maayo kita ni Action Art kay ti nakita naton nga kung maglawig-lawig ini ang COVID-19 mansig sira bala ang mga probinsya bala basi nga kag ang bugas ang importante gid nga commodity Action Art. So hopefully no ang gakuan man kita sa siguro ini time man ini nga kung may area pagid nga pwede naton madugang matamnan humay bisan sa ini nga period lang may COVID-19 kay ti balaan pa man nga ang atong probinsya kulang-kulang sa sufficiency level mas maayo pagid kung may mga areas nga ma-convert Action Art sa humayan. Now, ini mayo man ni kay magaserbi siguro leksyon ni Shaton how important ka may ara kita sang sufficiente nga supply especially sa way ginapaabot nga mga krisis katulad sini. Kati can you imagine, sino ba nabiga pa huna-huna nga muning mag-igo sa aton nga subong man nga problema sa probinsya. Nga mag-encourage sa aton guro to support gid sang farmers nga kung kinaglanon sa ulihi, bastante kita di iya sa probinsya sa supply.
Yes, action art in sakto gini na nga kuan nga observation no. Ti kay kalab subong nga daan action art ang Vietnam kag ang other countries na where we are importing bugas. Nag-stop anay sila, no? Nag-stop anay sila sa export kay ginantaw man nilang ilang sufficiency level bala kung magsigi pag ang COVID-19. Di amo nang gani nga time gidman niya nga kag always man gid nga dapat buligan aton nga mga farmers. Amo lang nagaling og isa daw ka ano lang kasakit man paminsaron nga madumduman ang farmer kung simple lang kuan tigpuraot. Pero at least there will always be a lesson nga agriculture will always be there to support no our people in terms of food and we have to support also agriculture. Okay. So anyway, nakita na to ng probinsya naghimo man siyang mga inisyatibo and effort. Actually ang kadiwa daw may ara kamo mga display mga kwandra no mga agricultural products nga nabaligya attorney. Yes, action art no ang ginhimo talang sini nga at least may consolidation action bala kag consolidation center para sa mga produkto sang aton nga mga farmers no kasi para sa ila ka budlay magsagad libod subong sang imo nga produkto. So at least ginhatag ni naton no paagi sa aton gobernador Rodbong no Vice Gob Jeffrey Ferrer nga at least ang aton nga mga farmers ni ara sila sang kwan sang agency nga nagaulikid man nga may ara nga mabaligyan sang ila mga produkto kag kanani man sang kwan action art sang daw resulta bala. Kaya gin-introduce sa diri ang digital marketing dala action art nga paagi sa application sa imong cellphone maka-order ikaw sa mga agri products na i-deliver sa inyo balay no? Although nagakuan man kita naga-cater man kita sa mga walk-in clients pero kung ako abi siguro amat-amaton tani ang kuan ang walk-in clients nga daw madula na anay in the meantime no kay bangod sining COVID-19 bra where social distancing is very important. Sige. On that note, attorney, salamat ki sa time ginatag karon nga aga. Good morning. Good morning man action art kag good morning para sa tanan nga tagpalamati. Action Hotline. Action Radio Philippine Standard Time alas 8:23 na. Now, ang food sufficiency or ang supply ng NFA may maging request na nga dugang ang taga-pamuno sang NFA diri sa province, no? Dito mismo sa regional office. Now, ang aton malang diri ginakabalakan mo ni kay kung in kaso nga kinanglanon bla, no nga may dugang nga supply nga i-request ang mga LGUs, mas namigid nga may buffer stock ang NFA. No, mo ginay ang pinaka-importante, pagkaon mo. Budlay mo tipuno ng tao kag i-quarantine kung wala sila mga pagkaon. Hotline. Pero aring balita. Nagahambal ang aton Department of Health. Nagahambal ang Department of Health. Kang gobyerno sa national, sila nila April 14 target namon nga magpatigayon sang massive testing. Pero dali lang. Nga do ka dilihaw, amo nang reklamo sa pila ka mga eksperto sa ikayong lawas, mga doktor nga nagaiyamo nga siling nila ti okay na ni dapat tingwaan kag timpranuhon pa ni ang massive testing kay in fact may pila ka ma-prediction nga kung magsala-sala kita ni base sa ang peak bala ang epekto sini sa palabuton sining bulan sa Abril base maglala pa. Hotline. Amo to nagligad nga pa-explicar ko man kay Congressman Greg Gasataya. And even the good Congressman Gambal, siling nga ako nagasupport sa panawagan kag lihok ni Dr. Julius Drilon. Nga siling nga maayo gito ang iya sining ginalantaw kag ang ginpresent during the IATF o kon Interagency Task Force Conference. Parte sa worry halin sa PPE nga kulang pagadto sa mga testing kit. Di pa man coach ni may delivery na nga natabo. Ti subong ho ang update niya sa regional office sa Department of Health, kakasan poder si Dr. Marilyn Convocar, kag wala inang in charge diri sa aton. I don't know kung anong reason sina,
Maybe basi kung nag-retire man siya, blaway kita kapakahibalo. Online sa hotline. Online sa Pero mas nami nga makakuha kita kag maari ay sa aton nga linya si Dr. Julius Drilon as bilang Chief of Hospital diri sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga siya mismo maayo kita bulig sa iya karon nga aga to explain further parte sining mga predictions and all kag ano bala ang dapat timuon man siyang public sini Doc, good morning sa imo. Kumusta na? Art, si Art na ngayon. Yes, sir. Yes, sir. Yes, Doc. Art, mayong aga. Good morning sa... grabe, ang milyon-milyon mo nga pala mati. Good morning, Art. Good Salamat, gid Doc. No, nag-try gid kami bala panawag sa imo kay siling ko. Number one, may ginpagwa naman nga statement sa National that April 14, ang target, nga may massive testing nga patigayonon sining COVID-19. Ti siling ko nagpagwa na sila sa statement sina nga ang reklamo kagyamo nagligad sa mga doctors naton, mga medical workers nga muning frontliners sa mga hospital. Why gani PPEs kag testing kit? Do you think do matigayon ni Doc? Unang-una, ang topic ko anay nga testing kit, nga testing. Yes, Doc. Okay. Balaan mo, Art, no? Kinanlanon gid ini naton, no? Kinanlan taton gid ini na mag-swabs gid kita sang aton diri nga mga suspects, no? That is the only way. That is the only way na makita mo kung sino ang mga positibo. Karon, kung hindi mo ini pag-obrahon at damo pagid ini malatnan ng mga tao nga wala nagapakita sang sintomas. Okay? Ipakita ko lang sa imo ang isa ka ehemplo, no? Sang ginobra sang Korea, South Korea na. From the tops of around 60,000 cases na nag-positive. Sa ginpag-test kinilaya isa-isa. Now they're only down to 6,000. Nga and fatality. Kaya nga so nakita na nila mga positives, gin-isolate nila, gin-tanaw nila ang contact tracing, massive. Dali di, iswab kita, itest kit, nag-positive, diri ka. Contact tracing, tudo-tudo nga massive nga pag-contact tracing. In such a short time na naog ang curve nila. Now, I think, recently, they're only down to less than 7,000 positive cases. From the tops of almost 68 or 67,000. Ang problema naton, partner, maski obrahon, which is really the approach, no? Ang approach nga maski tanawon nyo sa sino naghambal ng eksperto, ara ina available sa mga internet subong. Ano naton dapat gidobrahon para matapna ini diri sa Pilipinas, pareho man ang sitwasyon sa Bacolod. Yes, Doc. Para hindi magsaka sa epidemic level, no? The declaration is pandemic because it's all over the world. Ang inahambal ko, ang pandemic, may epidemic level man sa lokal. No? Okay. Para hindi maglabot sang epidemic level like dengue, kinahanglan doon mo ini ang iyang proseso na magasaka siya. And that's the only way. So, buong massive PPE testing, i-enforce mo gid ang enhanced community quarantine, quarantine or ECQ, kaagtagaan mo gid tudo-tudo ang mga medical personnel sang protective equipment. That's the only approach now. Okay. Now, going back to massive testing, swabs. Swab mo na sila tanan, iswab mo. Pag-test mo. Ang problema,
there is about i-lower down to na lang diri sa aton nga lugar sa Western Visayas. Okay, So Doc. ibutang na lang sa Negros para hindi kita mag-worry gid sa mga ibang nga lugar. Kaya aton testing facility sa Western Visayas sa Bilog. Paano na nila ma-process ang amuna kadamo? Hindi nila masarangan. Okay. That's the point. May damo-damo kita sang swab, damo-damo kita test kit, pero ang laboratorio sa Bilog. That would cater to around 3 million sa Iloilo, 3 million sa Negros kag Bacolod nga populasyon, ha? So siguro will be catering to around mga 8 milyones. Sus. Ibutang mo lang 10%. 800,000 na samples ang i-process. Okay. Paano mo na matapos? Ang technician, 4 bilog. Sus. Hambal ako, Tuod, Na no? nakaroon ng sitwasyon ta. Amoy na nga gusto ko ihambal na ni Subong sa imo. If you're following my Facebook page. Yes, no? Doc, I am. Nakita mo na yung recent. Nahambal ko, nagdamgo kita na mapatindog kita sa biosafety testing laboratory dire sa March 19. Okay. Nagrealidad na kahapon. Uy. Ha? Nagrealidad na. Gusto ko man i-anunsyo na kay para hindi nakamubala mag-suspense, no? Kay naghatag na si Mayor Bing. Nagay-posipos lang na siya, wala na siya ga-anunsyo. Diba? Pero secretly ka trabaho, gina siya kung paano inibatuan. Naghatag siya sa akon sang 20 milyones. Ang balya sa akon niya, para hindi sugurin na niya, kay dukay pa niya gira. Kaya kung hindi pa niya mapalipot ang gira, maputo ang mga local government. We need to identify. So, hoping by next week, no? Subong nagasigi na kami scout sa mga gamit, no? May lugar na ko dire. May ara na kami revise ang namon ang color plan nga jutay. No, I have already coordinated with our national officials on the other needs, no? So dali-dalion ko ni partner. Dali-on ko ni siguro 45 dias subukan namon nga panlaganon niya. 45 days siguro give us the most 60 days. Okay. Dali-dalion ni namon ang determining factor lang ini ang mga kinahanglan nga gamit. No, medyo damo-damo nga gamit ini. Okay. Okay. So amo ina Kag kung madayon ni Doc, I'm sorry to butt in, kung madayon ni siya, di may ari naman kita testing center nga makasupplement dito sa Iloilo. Correct. Oy, okay, very good. Ato na lang yan, di na tayo magpadala sa Iloilo. Ato na lang ni, Bacolod, Negros, ato na lang ni. Now, para kay we have to take care of ourselves, hindi kita pwede dependent sa ibang nga mga kasididad. We have to stand on our own. Yes, Doc. May ginaga-development, no? And thank you for informing us. Now, Ari ay, kay ang public kung kaisa bala, kag mismo ang government officials, I don't know, maybe after sa meeting to sa ATF, base ko na hangpan Manila, please, pwede mo ma-expound atong prediction bala, nga ginbutang mga chart sa presentation mo. Okay. Now, Nice. ano kabudlay, no? At least, ano ang system, ano ka delikado kung pabayaan tani mapatumbaya ang LGU, why man sang ibulig diri sa mga hospitals, sa mga facilities. Can you please expound sa tong prediction kag chart nga gin-present mo sa meeting? Okay. This is part of our preparation now, no? Sa Corazon Locsin diri sa aton, as early as February. Para around mid-February. Ginatanaw na ni namon kung paano namon paghandaan ang aton nga regional hospital, no? Because by the way, no, this is the only regional hospital of the whole of Negros Island. Okay?
So, paano namon ini paghandaan? So, we divided it into 3 phases and several steps. Isa sini ka paghanda, no? Since ginatawag ta ini nga gera or war versus COVID, no? Kinahanglan paghandaan mo ang pwersa mo, no? Ang problema, hindi mo makita imo kontra, correct? So, Correct. kinahanglan mabalaan naton sino imo kontra. Anon siya, pero nagakolonize sa mga tao. So, ang makita mo, tao imo kontra, correct? So, ang amon ini nga paghanda is based on approved statistical inferences. No? Nagkuha kami isa ka model. Ang modelo nga ini ay ang Wuhan experience. Okay. Okay? Kay ti, medyo ko, balan mo whether you like it or not. Maski ang balon mo pa nga, it's not really accurate. But you have to create a figure. Correct? Ang ginobra ni namon para ni sa amon consumption. Okay, Doc. Para mabalaan namon ang resources nga ihatag namon. Okay. So karon, insolve ni sa aton nga mga statistician, by the way, hindi niya palagpat, no, based on several inferences. So, balaan na sa mga statistician ang ginahambal ko, no? Okay. So nakita namon na in X number of days, kumpara namon ang lockdown time sang Hubei province, kag San-O sila matapos lockdown, which is, excuse me, Yes, Doc. April 8 they will lift the lockdown. San-O nag-pick ang ilang mga nag-positives, no? Nakita na namon kung ano ini kagrabe ang mga pasyente nga mabato namon. Okay. Okay? Now, ini ang presumption kung sige swab and test ang aton nga lokal nga pamuluan diri sa Negros kag Bacolod. Kung hindi naton ini pag-i-test, magadamo pag ini nga magadamo nga wala takbalo. So amo nang amon nga purpose. Yes, So Doc. ibig sabihin, namin sini we put numbers on the unknown enemy. So naman mo niya na 5% sa maapektuhan makadto sa amon. Okay? 5% makadto ini sa amon. Okay. Kung di kabalo na kami sa amon paghandaan, sang nakita namon niya ang numero, ay sambang namon, ay Diyos ko, hindi na namon niya masarangan. Sus. Kaya amulang niya ang masarangan namon niya nga critical cases. Nga hasta lang kami diri based on our supplies and trained personnel. Hindi kami magbaton beyond what is our capacity. Okay, Kung Doc. hindi, sakripisyohon mo ni ang akon nga 1,500 workers, mapatay kami na diri, boss. Mapatay kami na diri. So what we did was to give numbers to the enemy, no? Na kontrahon namon. Unlike conventional war, gira ta to, ang di ba kita mo na intelligence reports, blah blah blah. Balaan nato ng ilang nga air capability, naval force, infantrymen, ang ilang mga ballistic missiles, Feather, ang ilang mga armored division, balaan mo, di ba? Okay. So, diri wala. So, nga mo niyang estratehiya, tanggambal ko, dali lang ha. We have to identify kung ano ang kontrata, pila ang numero lang ang kontrahonta. Attention, nga mo na. Pari Okay. na yung kontrahonta ho ha. Hindi kami masarangan ng iban. Sila naman to yambi. Amo na nga gin-share ko sa Interagency Task Force sang province. Okay. Para makita man sa probinsya, aring dapat nyo nga pagandaan kung sige ini ang testing naton. Ang new cases nga makita naton, 3,378. Sus. Diin tani pang dalon. Kay ang 3,378, projection projection tani hindi matabo. No? Projection para makita mo ang paghandaan mo
na mag-positives na 3,378. May mga given dira. Given na massive testing naton ini. Okay. Amo na makita ta which will peak on April 22. Okay, amo na nakita namon in April 22 alone, damo na siguro mga 800 ang ma-positive sa nakita ko. No? So karon, para in-share ko man ina para makita nila ang handaan nyo. Amo ni kadamo, panganhon tani. Amo na iya ang konsumo para sa amon. So 5% of 3,378, mga 170 na ang kaso, which is a worldwide direction. Percentage. Kaso sa Italy, blah blah blah, sa China, US, mga Madrid, ginikuha na namon tanan, which is available by the way in the internet. Yes, Doc. Amo na kadamo. So 100 makadto ang 100 kung 5% sa 3,378 or 400, more or less mga 170 will go into serious kondisyon. Okay. Say ang hambalanay diri sa naton sa Negros, moderate to severe cases ako na mo. Ako na. Di wala ko kasing capability partner to take care of 170. Wala. Wala. Ang akon lang diya kapasidad at the moment ay 35 lang ang kaya ko. Based on our trained personnel, based on our supplies, no? Kag pagkaon, damo din logistical requirement. Okay. Asin ko dali lang. Amo lang niyang aton nga kontraho, no? 35. 35 lang. Kaya nga, hindi namon ma-all out ini anay subong partner. Okay. May second wave ba ni? The more you test, the more positive you will have. Wala ni. This is nothing ang ginawarningan ko na sila. Brace for impact. The more you test, the more positive you will have. Anhon mo ni karon ang mga positives ni ho? Correct. Anhon mo ni. Kaya ini ang mga positive, hindi ka na magsalig na mag-quarantine sa ilbalay kung wala man sila sintomas. Pero ini positive nga ini, pila na infect yes ini nga nagalagaw-lagaw diri. Ginang amon nga mga estimate ini ang roughly lang ha. Ibutang talang ang population sang Bacolod and Negros is around 3,060,000. Okay? Araya National Statistics Office na ha. They correct me if I'm wrong kung basta amo ginanda yagid yang 98% na figure. Butang mo lang 10% partner ang asymptomatic o wala sintomas na positive. 300,000 ang lakat-lakat na ga-infect pagid sa mga tao. Inaubos diya mga tao yung Negros kag sa Bacolod. Amo nang ginaamba ko, if you do not do massive testing, you cannot identify the positives. They brace for impact diya Managang ka na lang nga managang. It now will become kadako-dako sang populasyon mapiktuhan. Magalaba ang enhanced ECQ namin enhanced community quarantine. Community quarantine. Magalaba ini nga magalaba. Ano ang karon ang aton kwarta nga isuportan ni sang local government? Pwede pa ni sila makalast mga another week, 2 weeks, isa ka bulan partner, hindi na ni masarangan. Do not expect the national government to assist you. I'm telling you, do not. Because the national government is looking at the whole nation. They have their hands full. So, gina-encourage na sang aton nga national government, no? Ang ilang lokal nga LGU, pulag na kamo. We can only give you this much assistance. No? Kay konti. Kung manggaranon kita nga ano ni gani ang bansa. Sabi sang South Korea, no problem, balbalon, balbalon sang test.
Amerika gani iwik kita pa. Napangampo ang Amerika. Di amoy na ang explanation sina sa mga why we did the projection study. Aha. So that we will prepare ourselves Aha. on my end, on our end, makita mo ano ang ipreparar mo. Aha. No? So, amoy na ang rason na partner, kung ginubra ko to, that I was alarmed sa nakita ko. Sabihin ko, I have to share this with the local government, no? Okay. Para makita nila, kag mapanda nila, kag they will take steps on what to do. Amo na ang purpose. Yes. The main problem now, the Aha. main problem now is where will you test this? Aha. Hindi ini kaya ni Western Visayas, hindi na ni kaya ni RITM. Wala na, hindi na ni kaya ni RITM. And the other testing centers. Ang tunguna sa RITM gidaya ang National Testing Center. Di partner siguro 4 ng kabayo safety laboratory ang gagana sa bilog ng Pilipinas. Yes, yes. Di karon nami ini nga dugay ni nga balanay namon ni Mayor. Dugay ni nga balanay namon ni Mayor. Paano ta ini paliputon? Din ko sir, biosafety lab gid Di last week nagtawag man siya sa akon nga Malyadok, balalang ko kung pilaning posting. Pag-alaan ko sa sula immediately. I think I sent it to his office mga Tuesday. Naka-breakdown ng mga kinanlan namon. True enough kahapon, gintawagan kami isang iyang budget officer nga mahatag ang city isang 20 million. That the 13 million nga estimate namon sang cost to the most 15 million ipatindog ta ini sang biosafety laboratory. Okay. Na i-testing ta ding populasyon ang sang Bacolod, no? Aha. So, testing ta gid massive. Pero this will take time. Aha. Karon kung hindi kami partner sa gubahon, matudas na gid kita diri. Sus. Wala na, mahulat na lang kita. Aha. Mahulat na lang kita nga ariho. Now, more people now will become ill. Magadawig ang community quarantine. Magaputo na ang local government, etc. Magutom na mga tao. Paano kita? Okay. We have to shorten this. Okay? Amuin lang ng solusyon sa bungya. Okay. Test, massive test. And then process the test so that we can identify the positives. Amula na iyang solusyon. Now, Dok, why counterpart ya? Sa province, sabi nga magbulig man, since nga ang halin sa outside Bacolod, diri magyapon nga dala sa aton, even gani sa mga cases lang nga, halimbawa, mga pasyente, no, nga hindi masarangan sa mga district hospitals, diri ginabulyan na tanan sa regional hospital. Tamang kota lang ninyo to si Governor Lacson mo sa hindi na ko dahil mag-comment. Mabudlay na malita sa kontra at this point. No? Makota ninyo si Governor Lacson, kaya hindi nagahambala na yung mga kami ni Gov. Gabulig man sa amon ang provincial government, no? Pero hindi man sapat, no? Balan mo bala, mo lang niho, estratehiya tani. Okay. If you treat this as war, so let us have a mindset, a mindset of a warfare planning. Okay. Now, ano ini? Ang aton nga resources ay limitado. You should know where to put it. Okay? Ang advice ko sa ila, amo na, put up biosafety laboratory, massive testing, enhance community quarantine, enhance mo gid, tuduhan mo gid implement, and taga-igid sang proteksyon ng imo workers. Kung hindi mo ni pagtagaan ng proteksyon ng imo workers, tudas gini, damo-damo gini malagas. Okay. Okay. Anyway. So karon, amo ina ang dapat nga strategiya, 3 lang, ati kasimple lang bala na para hindi magdamo imo ulo. Okay. Sige. So may ara kapag nga pamangkot nga para
ma-explicar mo man ba isang mayo? Gani. Anyway, Doc, may arag ko obligasyon nga importante sa commercials ko. Pero hopefully, sunod nga mainadlaw, makadiscuss kita dugang sini because this is a very interesting and relevant discussion nga para ma-intindihan sa publiko. Doc, thank you. Anytime. In a way, sa imo tempo karon nga aga, we'll be calling you again tomorrow or the next day para nga mapa-explican ko kay dugang. Ano lang ako bala, itunog lang ako mga anong oras. Kay balaan mo, damo man kami siyang ginaobra kisya, no? Correct. The situation is very fluid. Pero, partner, gusto ko kamo i-assure. Gusto ko kami i-assure. Okay. Na, we, the Corazon Locsin now, in terms of its preparation, we are 90% ready. No? Karon ini sa hapon, maghambalanay kami sa amon health emergency management team. How the readiness that we have done in the last 2 weeks, i-recapitulate namon how ready we are. No? Sa tanan nga aspeto nga dapat ihanda, no? So gina-assure ko sa inyo kung nag-aagam-agam kamo nga sino ini maalala sa amon, hindi tamo tani ibutang nyo sa inyong looban. Stay calm. Do not panic, no? Do not let panic and fear dictate our action. Okay? Mag-cooperar kita tanan. Ang isa lang tani, gid na last nga ambal ko, pwede? Yes, Doc. Lagi sulit-suliton mo, ha? Yes, Doc. Yes, Doc. Magpahimunong kamo. Pahimuyong. Amula na angki, di ka mo sagad dinagaw-lagaw, hindi ka mo sagad unnecessary nga magwa. Sundon ninyo ang community quarantine guideline. Kung pwede lang, no? Kung pwede lang, alam mo, isa pa yun dugang ko, ha? Yes, Doc. Aside from all of this preparation, I'm still taking care of around 300 patients here. Sus. Kita na bala ang amon nga how thin our resources are. 300 pa. For the labo bebens, di mano na lang kita sini kung mag-inigo gidi ang aton nga mga positibo. Kabalan mo sa totoo lang, isa kasi mana wipe out ang amon nga preparasyon sang amon nga mga logistical prepare. Ubos, isaks mana ubos. We cannot last. We cannot last. Okay. So, amon lang na ang amon nga limitasyon. So, partner, madamo ingat salamat. Thank you, Gidok. Nagapalamati, ha? Salamat sa tempo, Gidok, na ginatag sa Action Radio. Kinanlan tagid sang pangadi. Damo nga pangadi, no? Kag pangadiin nyo man kami diri. Kay nagahingalo naman diri ang amon nga mga supplies kung magigo ni Santo Todo, wala na kami pang second wave na panagang. Okay? Doc, salamat sa time ha. Ginatag sa Action Radio. Nice talking to you, Doc. Thank you so much and good morning. Good morning. Action Hotline. Dr. Julius Drilon, namudlay ni magpalupad kasugilanon, pero sa aton we are not expert sa sining nga field, no? May arasang expertise ang tagsa ka individual nga tiamo na yang line of expertise niya. Now, ang ginshare ni Dr. Julius Drilon, ang good news, correct na nga balik sa Dale Salazar, may ara subong ginpain nga budget nga hingagawon nila within 45 to 60 days nga at least may kaugalingon kita nga laboratory diri sa syudad sa Bacolod dira sa Corazon Locsin. Action Hotline. Kaya hindi na pwede pa subong mo magsalig. Halimbawa karon ato nga daan sa Iloilo ang testing center nga pwede lamang padalaan sa mga swab ini mga sample nga dira may baluan kung bala pilang positive. Ti pariyo sinatuon mambalang national. Okay, massive testing tayo April 14. Which is good. Pero tiyang pamangkot, sini pa rin mag-massive testing, dalaan ta ditudo sa mag-testing kit, sa mga para magka-swab test kita. Di pag-abot sa Iloilo to, 4 ang technician, 1 ka testing center, anong kaya yung sinaman? Insakto na nga balidok. Dugangan group personnel isang testing center ni, pero
Mayon ning balita subong. Nga diri sa aton sa regional hospital may ara na yung city nga ginpain nga pondo. I-try ta makontak si Governor Lacson kagibaluon kon bala. Ang province is also willing nga magbulig. Now, worst case scenario yung gin-present kag projection sang Chief of Hospital sa Corazon Locsin. Because, silinga, hindi pwede nga hindi kita maghimo sang projection nga mas mataas beyond our expectation because hindi mo yan nakita, hindi kitaon yung kontra mo. Oh, di ba? Ada na pangita sa isang host or tawo nga drasya magatiner. Ha? Iya colony. Amo na. Pero ang pamangkot may mga tawo galing according sa niyo nga asymptomatic meaning hindi mo makita ang sintomas sa sina nga tao nga may COVID-19 siya. Amo na kabudlay. Siling ni Dr. Julius Drilon, as of this time, kung may ara gid man nga dalon sa ila, nalipatan gid pamangkot kung pila na subong ara nga confined nga COVID-19 patient, pero 35 lang as of this time ang ila masarangan. 35 ka pasyente. Siling nga pamangkot, kag siling nga kabay pa hindi ni matabo. Ang projection namon based dito sa Wuhan City sa China, butang tapang tilain man tong system lang gigamit, pero projection gani. Kung amo na bi karon matabo, nga even nga nagpatigayon sila sang lockdown to, ang peak time based sa ila sining nga study kag based sa natabo sa sining nga masimana mo pa ni nag-peak to. Ang nadiskubrihan nga kanamuon sa mga infected o kon positibo. Kabudlay gani kadugay gani mag-curve madulugay gani nila na natap na ang curve o kung ang pagtaas sang cases dito diri sa ato na mo man siling nga dapat lantawon tanan nga daan abanse kay siling nga kon matabo kalamahal kita 35 masarangan diri sa aton may iban pa din nga hospital luwas sa mga private nga mag-cater sa mga government hospital wala matunok ka lang gani lansa nga Dominio Dalom mabunaan ka lang ganito nga daw way galamiton sa iban nga mga hospital diring landing o diri katupa o aeroplano ba diri katupa sa regional hospital tika bypass ang nagapalamati dira nga mga LGU ini isa ka challenge paano nato ni muon ma-implement kita sang enhanced community quarantine tapos na mo man niya reklamo. Sige, tingnan kami nga, dapat na mo ni, dapat kinatagan kami, kung kay malibod kami isda, okay, man na palang ang buyan ng ginestoryanta. But, we have also to consider sa effect, kag mga preparation ng himuon naton. Amo nagali siling Dr. Julius Drilon, cooperate kita sa ginahimo sang gobyerno. Lain naman na yung punto, kung pigaw, kag palpak ang distribution sa pagkaon, that is another thing, nga ibaloon ta. No? Ang nalain na sa buot naton, we are trying to inform the public. We are trying to convince the public to cooperate sa aton gobyerno. May mga labugay iya, nga hindi na magani gusto na magduel o kung magkadto sa level nila, inang mahilig magkomentaryo bla sa Facebook. Kung may kamo obrahon, please bulig na lang kamo, convince, influence sa tao. Kung nagapati kamo, maalam kamo, bulig kamo sa amon, influence, educate sa tao nga dapat cooperate sa quarantine. Hindi kaya bantayan niya may nagatag alcohol din nga simple nga tawalin sa kabankalan, libre, pamaagi sa pagpasalamat namon kay may nagapalangga sa amon diri sa Action Radio. O ay higing komentaryan niya pa niya kagamay sang ginatag nga alcohol do sa into kamo nga i-post niyo pa sa Facebook page niyo. Amo na sa pamagi nga sumungad tiempo, gamay mga bagay atag simo dapat mo pasalamatan na. Kay paagi sa COVID-19, dapat tani mag-serve ni nga i-opener sa aton ay importante galing pamilya ko sa akon, importante galing ang isiga pariyo ko sa akon, importante galing doktor kag nurses. Kay way ginabalakadtuan nga maayo. Ang ginahimo no nga halaka mo ya pang yaguta, halaka pang insulto. Question ano yang binuligan nyo? Kami sa Action Radio, simple lang kami. I-mall malang mga pigado, malang kami din mga empleyado, luwas sabi kay Action Boy Duran. Pigado malang kami nga mga empleyado, di pero to tell you honestly, adlaw-adlaw nagasaka sa amon di nga pasyente.
nga nagaga pa kayo bulig, galing sa Corazon Locsin, nga bisan sa simple nga pagkaon kag plete paulis banwa nila, sa way pa nitabo ang COVID-19, gahatag kami, way na mo na ginapabalo sa inyo. Sobra pa kami sa politiko, di ko maghatag ni sa ila. Di gina-announce namon, gid, nga nagpaplite kami, hatag kami 500 sa tawo, hatag kami 1,000. May kulang ang balayaran sa ospital, gamay naman lang, tag 1,000, ginaamutan sa mga personel sa Action Radio. Way na kami nagkapanugid, Hindi na kamo palihog, hindi na makabulig. May araya nga, susla daw, i-review nyo bla, nag-comment sa mga Facebook page. Ang iban, mga tarantado pa kay makomment, gamit pa sang mga piki nga Facebook account. Action Hotline. Ay nano, mga tao, tani amo ning chimpo, nga tani kita tanan, mag-reflect. Anong sarang tamihin mo sini? Anong mabulig ta subong? Inaya mga aligasyon nga ti, kurakuton naman ang tanan na, may panahon, unahon tani pala isulbaro, ang COVID-19, antes tana kaduan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool
in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba.
Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus.
Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Standard time, grabe ang tempo ko daw, ginahunos lang, no? Pero anyway, hopefully ang aton interview kay ina sa Malay tuners kay Dr. Julius Drilon, nakabulig ini paatag kag painsyende sa publiko parti sa COVID-19, no? Good morning lang kay nung Ed Golmatico. Ga-monitor man siya karon nga aga. Yeah, thank you Dr. Julius Drilon for the very good infos and advices. As Mr. Ramon Ang, SMC Chairman and CEO, after donating near 200 billion worth of food aid and assistance to Pinoy in the fight against the uncertain end of COVID-19, have these parting messages for all Pinoys: eat to live, share to least fortunate, and pray fervently. Action Hotline! Kay paring Jeremy Basti girin, pare salamat gida. Amigo ko ni kagti nagkuan man siya mo. Si Maninoy Edgar Kadagat ka monitor man siya. No, nag-effort kini si paring Basti nga maghatag diri sa amon. Gamay nga bagay pero para sa amon dako na yan. Number 1, iyawag ka na pangita subong alcohol. Action Hotline! Thank you gida. Pero sa mga ako ay makugasapak ni Maninoy Edgar sa mga nag-comment kay ti kabalo ko basi Wesley Brown naka-quarantine ka sa balay mo. Mo na guro. Ay gapay na nami mas laya sa nga lang ka komentaryo pero ang aton man lang diri point amo ni please amo ning tiyempo nga mag-isa kita girahon ta na yung COVID-19. Now this is also a challenge kay damo-damo sa mga post bala nasalaan pag gani kami sa Action Radio Bacolod di siling nila Action Radio Bacolod niya mga tao na ni Bing Lunadia ano kay mga bayaran abi sakit man ang guro sa part sa Action Radio nga pasibangdan niyo please kung may ara ka muna ebidensya kundi ipakita niyo kung ano man, kung may ara, bit-bitan nyo, kadto ka mo sa program, di ka interview kon tapa ka mo. No, amo na lang nakasimple. Kay ang ako niya, kabalo ka ang social media, kung pabayaan mo ni galing sila Maninoy Edgar, ang iban nga makabasa, abi nila tuod man mo. Ti kundi manghalaman ka, ang gwa sa uliing nga, abi nila, okay lang ginahimo nila, pero hindi ginabala maayo. No? Ako yan nagapati, hindi ginamayo. Hindi makabulig sa problema ta subong sa tutuod lang. Kay amo ning tiyempo nga tani mag-isa kita, magbinuligay kita. Kaya ako yaga challenge man sa City of Bacolod under the leadership of Mayor Bing Lunadia. Kay kadamo abi sa makwan Kadamo abi sa mga compare sang Iloilo to Bacolod nga kuno do ka nami lang sang flow sang pag-response sang Iloilo City to compared to Bacolod City. Kag daw ka kuan kuno daw ka organized nga daw ay mayo reklamo. Gusto ko ni nga may ara ma-represent or maipangid kon si Mayor Bing kun nga daw ginakumparar kamo to sa Iloilo nga daw pigaw kita diri sa Bacolod. Ting aton lang mabulig sa city government. Kuan kamo please bulig i-explikan nyo kung nga mo na ang sitwasyon. Kaya nagkakasalaan na kami di ho nga ginabayaran yung komedi. Ay sus
okay na kami yan ni Action Elmar, pero sa akon sa Dr. Alfreds ko, okay na ko sa swildong ginatag ni Ma'am Nuna. No? Why na kinanglanon? Kung why kayo kwarta, guro kag bugas, pwede ko pa pangayo kay Manino Edgar kadagat. Action Hotline. Oh, kasi Manino Edgar makabulig pa na. Pero inang pasibangdan mo yung tao, bangon lang daw ka hindi mayo, no? Hindi mayo, gid. Tani, serving ng eleksyon, ha? Nga, inang mangin mayo, kita bla sa isig kapariho, ta, nga, antes kita bisan social media lang ng iban, magamit pa sang piki nga account, hindi ginamayo. Action Hotline. Galing tingamon lang rin nga konsepto, nga bala ka mo da, kung ano kay demokrasya, magkita ko no mo. Tesing lang, pag gusto lang kami, kung anong komentaryo namon, pag gusto na lang ka mo da. Amon niya, amon ginapaninguha, makabulig kami. Sa simple man nga pamaagi, kag paagi sa pag-inform sa public, kung ano mag-contribute ta. Number one, sundan ninyo palihog ang ginapatigayon ng enhanced community quarantine. Mula na, simple lang. Enhanced community quarantine sundon ta, hindi ta magalakagwa sa balay ta. Kay kapangita sang colony ining COVID-19, tikon kita karon matapikan kag asymptomatic ka, why sang sintomas sa imo base kon makatapik ka sa iban nga tawo. Ang worst kon base mismo sa pamilya mo. Action Hotline. Teka kung di masarangan naman no ta, makaran-karan, amo na nga please, why panibulong ang COVID-19 o why pasubong sang nadiskubre parte sa COVID-19, bulig kita. Kung may diferensya ang gobyerno, kag may mga nagapangawat na, ginakulimbat ako na, no, butang tana sa insakto nga tempo. No? Sa panahon, kaya iya pwede malang na, bisan sa ulihi, kung may ebidensya, kamo pabakura, pagid, pahil kamo kaso sa ulihi, hindi nginang, obra malang kahambal nga ti, uway mangyapon. Sige, may ginasikaso pa si Ma'am Pasita Tero sa office niya. Kaya gusto ko tani baloon ko nung update sining distribution bala, no, sang mga food packs kay may ara pagareklamo mo, no? Ako nagapatigin nga ang mga tao nga way mahatagan, like for example sang home quarantine pass, isa pagid ka bagay nga dapat insindiyon, hindi tanan ni pwedeng hatagan sang quarantine pass, no? Kung pwede palang ganing limitahan nga may ma-represent sa kada purok nga siya lang mangugapi ng umpra, kalikit hindi man ang pwede nga kinanglanon sige mo ingod bala ikaw piya makadto sa butika, kung ano to, hindi man ang pwede. No, kay may mga personal man nga ginakinanglan ang tagsa ka individual or pamilya. Pero ang akon gani sini kung hindi giman necessary, kung may harap pa kamunda mga pagkaon o kung hindi pa man kinanglanon magwa kita, mas mayo naging gani na mo. Inang jutay naging lang nagalagaw. Sa tutuod lang, pero sa amon ni Action Elre, ni Ihadon Elmar, pasugtan lang kami, yadri kami gani matiniran lang sa balay namon, matiniran lang kami, hindi kami magwa. No, kay, ang risgo bla, matyagan ko kani Ihadon, no, rin sa lakit ng pusug-pusugan ko, inablang, pag-abot sa balay mo, arakap lang sa gwa ko dal, ginasinggitan, ganakasawa mo, bla niya, dali lang ubaan ng mga, hindi man pwede mag-brief ka gigulpiada, kundi medyo, dirago mo pa ulihin mo lang. Dasundugay rikta ka to sa palaliguan, no? Amo nakabudlay mo, amo nakabudlay. Kung gusto kang mangin safe man ang pamilya mo, sino abing wala ka palangga sa pamilya niya ba? Action Hotline. Kay Martin Tayasieto Quero, 101% kiko agree sa ambal mo aksyonar. Unahon ta na yung pagbinuligay sa kada isa instead sang pagpanglabugay kag pangmulay. Kami sir, okay lang kami pero sa may mga tao nga nagapakanubo sa media, nagahalaka haboy siyang sugilanon, kag nagapang-insulto, huwag kami mahimo, kaya mo ng profesyon naging pili namon mo. Kung hindi gid man namon masatisfy ang tanan, sorry gid. No? So, pasensya gid mo, pero gatinguha gid kami nga makabulig ka may contribution sa public. Nang pamangkot galing, ano yung na-contribute mo? Action Hotline. May ara man, tibasi lang kami kay Balon. No? May magbinuligay kita para matapos na ni, magpabilin lang sa sulod balay, hindi na magwa siling ni Marilos Sanciano Carian. Loy Jason Vea, banat ni Duterte sa mga abusado at pasaway. Sinya kamo, mga pasaway, ang presidente ta, kita mo ka pinamuyayaw kay
Tibisan siya nakita niya mo ang sistema kung pabayaan lang ini. Action Hotline. Maski mag-10 pa ang ga-criticize sa Action Radio, sobra pa 1,000 kapilo gapati. Mati kamo to ibang station, sabad sa inyo. Hindi lang to sila, papapatian lang di sa ato na, bisan ga komentaryo sila kagwan, okay na namian, gani ko na iya. Jose Mungcardoria, morning. Nestor Escobido, great ko lang ako nasawa. Stephanie Escobido, happy birthday and more life. Jack De Leon, morning. Coffee na lang ta. Boy Manggaranon. Boy Manggaranon ang imong ngalan ha. Mer na on off free cloud. Correct ina-action art ang ginambal mo. Okay ah. Way mga may gambal din mayugi kaming mga tao kaya hindi makita perfecto mo. Watching live man si Nilda Guansi, Ching Paunar. Morning man. Sara Palmes Vilade. Morning sa imo. Thank you for listening. Kuan gid ang chimpo ko. Obviously, now hospital is most wanted in Bacolod. Salamat gid, brother attorney Cesar Bustamante Biloria Jr. May chimpo gina. No, actually, ang damo ang nagkomentar. Silang natin ang tawan nyo ng Bacolod. Sa una tong ginalalisan, anong importante? Ang gymnasium o kon ang koliseo o kon hospital? Di kabay pa ini makapamuklat sa inyo. Now, hindi naman kami mabasol diri because at the end of the day, demokrasya kita kag may mga eleksyon man gani. Nang ginapatigayon. Tikon natabuan niya nga nakita niyo ng mga konsekwensya, kamo na lang bahala maminsar may mga eleksyon pa man, hiluway kita kang magbuto. Tina nga mga issues actually during the election kinadala ina ang question galing nga hindi niyo ma-level off kang hindi niyo daog ang election. Sa sinaga issue, dapat guruting wano yan na paano pa intinding publiko Action Hotline. Kabay pa man sa mga city officials ini isa man ka bagay nga makita naton nga kinanglanon tagid. No, may kaugalingon nga hospital ang Bacolod which is correct. No? Nga makabulig yabisan diri lang sa mga pumuluyo naton sa Bacolod. Judith Calves Pampusa. Ronnie si Dayon Gordon, bro, hindi magugtas Wala ako gaugtas. Si Sir Nunoy Quadernal Jr., gapangapi kami Dr. Alfred's Green Coffee, kagapamati sa imo, Sir Nunoy, Sir, bawo nga aton mga recording, kagwando hindi ginpermi matigayon kay bangod man sang tutok ta sa COVID-19. No? Thank you gid sa inyo sa pag-monitor. Action Hotline. Why na kita panahon, no? Pero, Ario, i-remind talang kamo kag pabalo ko gid sa aton sining mga ka-aksyon balang nga naga-monitor karon nga aga sa aton sining pagpangalagad para at least may ideya kamo kabay pati makabukas na ini ka makaserbisyo sa inyo para sa masanag nga mas damlag sa aton sining mga ka-aksyon mag-eskwela sa First Academy of Skills and Technology Incorporated. Nagatamiyag sa senior high school tracks, academic kaangay sang accountancy and business management, humanities and social science, yaraman and technical vocational livelihood, housekeeping NC2, food and beverage NC2, contact center services NC2, organic agriculture production NC2. So First Academy, be the first all the way globally. First Academy of Skills and Technology Incorporated is TESDA accredited. Bisita sa First Academy, ngaramtang sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, magtawag sa 700-9035. Free uniform and ID to 75 lang ang bulanan, 1,500 upon registration or upon enrollment. Enroll now. Action Hotline. Sa mga aksyon naton area gina-emphasize ko gid, no? Kag gina-remind tagi kamo, and I personally recommend to you the product of Dr. Alfred's and Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Napabakod immune system mo nga kompleto sa vitamins and minerals. Ginakulang vitamin C, pero kung may ara, kita sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, ara ang vitamin A to Z, to zinc. No? Kompleto gid siya. Nga makabulig sa aton, pag-on sa aton immune system, kag resistensya sa lawas. Damo pa ito chemicals na namin, sila kiway simbog sa anuman nga chemical. So, ang duna, nga
duna nga healing property ara gid. Parisisang ti nga mayo naman sa may mga hapo kag sa mga kabaminan nga naga problema sa ila monthly period. Action Hotline. May kumalabutan nga mensahe sorry gid ha. May karon pa man sa Action BBB program. Action Hotline. With Action Elmar Madera sa technical side, backup ta karon nga aga sa Action Dorel Cabato, Action Elry Dutilio. Sa ako naman Action Art Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Serbisyo Publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon